Serbisyo Publiko sa Bacolod. Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Happy New Year! May nga po naman sa aton sining mga ka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Action Reports Afternoon Edition. Sa gihapon, talos kita sa inyo regular anchorman Aksyon Marlon Hinovia. Happy New Year everyone! Kumusta ang inyo sining New Year celebration? Kumusta ang inyo sining pagsaulog, pag-upod sa pamilya, sa pagsugalaw sang tuig 2022? Nauna kita karon nga adlaw sa bulan sang Enero, halos nakalaka mga salakyan sa palibot sa Metro Bacolod nga nagalalabay sa mga mayor nga dalanon halin sa mga di pasay nga salakyan pakadto sa mga pribado nga masalakyan. Dira sa Lupues East, amo ng lugar gid sa unang nga porte ang problema sa trafiko. Pero sining nga hapon as we go, as we pass by the area, tuman katawhay. Bangon ngati of course ang mismo lugar, ang mall o kon ang Lupues East Center, ang ila sining nga mall sirado, why sila operation. Amo na nga wala man sang mga nagbalantay nga pasahero. Iwat na naman kita nga magapangalagad karon nga hapon tubtob sa takna nga lasais sa pagdulong sa pila ka mga nagapanguna nga mga informasyon na kagbalita nga aton sininga na tipon. By the way, maki-update kita karon abi sa BCPO kay kaina si Dr. Maria Ana Laarni Purnan, taga-pamuno sang CDRRMO o City Disaster Risk Reduction and Management Office. Dari sa syudad sa Bacolod, naghambal siya nga may ara 4 galing ka mga napilasan na 3 diri minor injury. May ara man sang nautdan amputated gid ang iya sini nga tudlo. Kina nga information as of 11 a.m. na siya kaina, initially nakuha ni Dr. Maria Laarni or Maria Ana Laarni Purnan. Kabay pa hindi na madugangan ba? Amo na lang pahanumdom sang gobyerno kapin pagid sa aton mga kaaksyon sa idalom sampadayon nga epekto sang COVID-19. Ka-expect kita nga kuntani, wala na sang magapasaway balabaw, pero galing daw pamatyagan ko na excite ang kalabanan after 2 years. Ngaliwat kita nga nakaupod ang aton pamilya, nakasilibrar sang Christmas nga medyo halog-halog ang regulasyon. Galing tayo mo nakabalakan naton, kapamaypay kapangilay gyapon si COVID-19. Muna ang aton halalungan. Kumusta ang inyo sining gina-expect sa 2022? Halin diri sa amon sa bugos nga pamilya, sa bugos ninyo nga mga kaaksyon, Aksyon Radio Bacolod, nagatamyaw kita sang Happy New Year sa inyo tanan. Abay pa kuntani ang nauna nga mga sinima na sining 2022, wala lang kuntani sa madalag ko nga mga balita, informasyon, o dalag ko mga insidente kag aksidente nga magaluntan.
Ayos na nung pila ka madalag ko nga balita antes ko kadtuan karon. Ang mga pangulong dinalantantes tagadtuan ng patrol check karon ta sa paglibot-libot nila. Nakapanghimos na dirang sa reclamation area. Mga baligya palupok na no nagkalaubos ang inyos ni baligya. Ang mga manog prutas dumayong yuhom ho. Pati na manog baligya sang mga isda kag karne. Kadaw damo ginang nagkompra sa ila galing baho. Ang presyo sang isda halos magpilo ang iya presyo. Pero antes ang tanan, diri kita anay mga kaaksyon. Kagkaroon sa atong Pangulong dinala. Kagkaroon sa atong Pangulong dinala. Ang mga balita sa aton mga pangulong dinalan diriya sa Metro Bacolod naka-record 4 allegedly initial report mga nagkalapilasan na bangod sang palupok kag ti ang Vice Mayor sa Bacolod na Balaka nga basi kon liwat naman nga magtimbuok ang kaso sang COVID-19. Ng aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Laban karon ka mga update gikan sa BCPO, mga report sa NOCPO, assign gali si Action Alvin sa NOCPO. Welcome back Action Alvin. Kag Action Brian mo din sa Kapitolyo Provincial. Now i-check na karon sa national na nung pilag kamadalag ko man nga balita nga natipon niya national gikan sa News Center ari ay dako nga saka sa presyo sang gatong pagasugata sa motorista sa unang nga simana sang 2022. Ay nano, ini doon nagbaliskan, nagligad nga daw to before Christmas. Ang balita nila nga may rollback. Subong nga mapasaka, kamu ikwan mahan. Butang nyo man anay lugar. Pareho diri sa amon sa Negros Occidental, Western Visayas nga nalitan sa bagyo. Anong plano nyo? Gusto nyo na gid kami nga lugmokon ni sa sitwasyon de? New Year na New Year, no mainit ang ulo mo kung mag-amuning opisyo nila. DOH wala ginarekomendar ang nationwide shift sa Alert Level 3 sa piyak sang pamahog sang Omicron. Firecracker-related injuries may jutay subong o nagjutay sini sa nga tuig. No? Mas jutay na record. I-check na kung pila karon ng record ha. Pilipinas naka-record sang 3,617 bag-ong COVID-19 case subong nga adlaw. Makon mo na nag-jump into double. Daligan nga daw 2,000 lang na siya. 2,000 plus subong nahimo na nga 3,000 do almost 2,000 ba nang gin-increase? O Diyos por santo, maluoy ka naman nga COVID ka. Tapos ang Delta, may Omicron ka pa yan nabalaan. Don't tell me nga may mga hexagon kag kunano pa dira. Ang octagon or nano, basilagon variant? Nano ni ka pinagusto na siya? Ay kabudlay sini. Ayos. Umpisan tagilayon ang atong pagpakalagan sining maulanon gihapon nagpakita si Haring Adlaw pero may manipis nga taliti kita mabatyagan. Di sa palibot sa Metro Bacolod. Pero antes ang tanan naton nga mga pambukas nga information na standby ka mo kay-check tala ni karon kay Police Colonel na subongday. Lieutenant Colonel na si Gabana or Major. Lieutenant Colonel siya. Lieutenant Colonel. Nakina-promote na siya last time no? Pero unahon tanang patrol. Makichekyar kita sa patrol sa palibot sa Metro Bacolod. Kumustahon ta? Naunang adlaw sa tuig 2022, umpisa pa kaina sang aga ang paglagulag paglibot sa patrol. Agod sa pagchekyar sa sitwasyon sa palibot sa Metro Bacolod. Muna gani ang balkon, nung kagid anay magala ka pamulot sang umidod ang mga firecrackers, kay basi madisgrasyang tudlo niyo ha? Manang style siya na kung kaisa kabataan, giniho? Ang mahilig mamulot sang mga umido balang nga mga firecrackers,
Alain sila kay ginatipon nila kag nasulod sa isa ka suludlan kag sindutan mo ng pinakadelikado ti kadamo sila karon sa matipon mo dira. Nga mga kwan, no? Nga mga umido nga triangulo, tinanong gwa mo sila kumalukpan ang kamalingking mo. Pero i-check talang nagkaroon dugang diri sa aton sini nga pagpangalagad. Wala man tayo punahon tanang report diri sa patrol check karon ta kung nano ang sitwasyon sa palibot sang Metro Bacolod. Patrol reports. Upod kita this time kay Aksyon Arlo Tikar. Aksyon Arlo, good afternoon, Happy New Year! Action Art, good afternoon kag Happy New Year sa imo kag sa tanan nga tagpalamati sang palatuntunan Action Afternoon Edition. Action Action Art. Reports, Action Reports Afternoon Edition. Rather that Action Art kay subong sini Action Art ari kita sa isa ka area wherein may gina-follow up kita and before naton idolong ang details sang sining gina-follow up naton subong Action Art. Gusto nato na ihatag ang sitwasyon sang kabilugan nga siyudad sa Bacolod right now Action Art. Kung ano kadamo ang salakyan sang kahapon na adlaw nga kung sa diin makita nato nagasinumbali lang. Especially in mga private kag public utility vehicles Action Art. Subong sini ang mga PUD Action Art nag-dutay na ginman o kung dutay lang nagbiyahe. It is because nga tigutay na ang mga pumuluyo nga nagaginuwa sa sini nga mga tingiyon. And ang mga private man nga mga salakyan, pila lang kanahot nag-dutay lang ato sa matulupangdan nga nag-dinalagan sa mga mayor nga dalanon. Diri sa Dakbanwa sa Bacolod pero kaina Action Art sa natalupangdan ko bidya sang sa naglibot kami ni Action Ninyo Bukina. Oh, grabe ang basura nga ginbilin kagabi sang aton mga kauturan nga nagpinalupok kag nag-iniksa sila sila mga firecrackers nga palupok kagabi perti kadamol sang basura kay gina Action Art sa pila ka mga mayor nga sa Bacolod mo. Oo. First time ko ito nga kita kagina sa nga ang mga street sweeper natin malang alas ko pa lang niya ara na sa dalan nagpapanilhig na because nakita Manila mismo nga ang dalan diri sa Bacolod mga mayor nga dalanon grabe gid ang mga basura mga karton sining mga palupok pero sa subong sini nakita sa Action Art wala na hawas na. Yes, so nahimos na kay because ang DPS kagina sang aga ara man sila nagaranda di man sila tinguha man sila Action Art na malimpyo ang palibot sang syudad sa Bacolod. Pero amo ni Action Art ang mga commercial establishments diri sa Bacolod right now masiling nga close ang iban while ang iban may ara gid man jutay lang katama gid ang naga-open sa sila mga tinyon. Kag ang mga pumuloyo hindi nagalinakat ni most likely nagpang New Year lang nila sa Bacolod and magapuli ini sa ila sinigi natungdan nga mga area nga kung sa di sila nagapuyo sa pag-intindi ko Action Art may mga bag nga mga dala mo. So in other words nagpang New Year dire kag magapapauli na sa ila sinigi mga tungdan nga mga puluyan ini mga umuluyo karon nga nakita naton na nagalinakat sa pila ka mga dalanon nagabantay sa mga salakyan dre Action Art sa siyudad sa Bacolod. Kaya ang ginakalipay nato sa pagpaybalo Action Art sa aton sining mga listening public nga kagabi wala gid man sang mga masiling ka dalagko nga mga insidente nga naglulunta durante nga ginasugalaw naton ang bag-ong tuig na kung sa din Action Art base man sa aton nga pagbukad sang mga blood reports ang tagsa ka mga police station ilabi na dira sa may Corazon Locsin Montalbano Memorial Regional Hospital ang kaso sang nanukpan ba Action Art limited katama jutay biglan minimal 3 gidlan to kahapon o kung kagabi ang nakuha ko sa may Corazon Locsin Montalbano Memorial Regional Hospital nga nanukpan duha ka taga SOR kag isa dire sa may siyudad sa Bacolod. Amo nang resulta Action Art ang duha to
Kung na mo kay ina na-record ng gidman nga may Bacolod, isa. Yes, kagabi Action Art, mga 11:57, isa taga Barangay Kabog, sunda sa Makulod, Action Art, Talukpan. Amo to amputed. Amo to sa Action Arlo amputated na utod-tudlo ya. Yes, tudlo yan ang Action Art. Ang kay allegedly, nagkaon sang mapilit nga pagkaon. Diyos. Tigil ng palupok. Why nagtabog kundi nagpagilin sa tudlo. Ang tudlo, amo ang nagtabog, hindi ang palupok. Ang lain sina, ang mabudlay nga palupok, ang kay Action Nixon, kay hindi man matabog tudlo mo, pero balaan mo ng supon sina. Hindi matabog sa iya, Action Art. Lain na yung katabog sa iya. Pero subong mga mall na to, nakalabay ka sa mall, kalabanan, sirado, no? Oo, actually, dire sa reclamation area, hindi ko lang pag-i-mention ng ngalan, pero kabalo na ng atong mga pumuluyo, kay ko nung kung i-mentionar na ng ngalan, something like nga daw ginaka-commercial. Why man na? Kay ti, why man taga sila nga mabakal na sila? Amo gani ba, pero amo na, umit ko lang ng ngalan sa isa ka department store dire sa reclamation area Action Art. Daw sarado sila. Sarado, ha? Isa ka dako, oo. Kag amo man ni ang lugar sa kong Action Art nga pinatinguan ta nga matap ang pila ka mga personal dire kay daw may already reportedly aksidente nga nagaluntad. Ang detalye sinakaron mabatian gid sa aton sini nga pag panumbalik Action Art, pero Sige. right now ginakalipay nato sa pagmaybalo Action Art nga ang Bacolod subong sini nangin matawhay kag generally peaceful ang pag-celebrate nato nga gabi sang bagong tuig Action Art. Sige. So, amo lang ni Action Art ang madulaw naton sa mga situational report. Durante nga nag-arangadi ang aton sininga patrol sa pila ka mga area diri sa Dakbanwa sang Bacolod. Kuputi rin sa kay Action Nixon Tahom reporting halin sa patrol. This is Action Arlo Tikar. Mga ka-action, tingin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Salamat gid Action Arlo Tikar sa sining situational report. Gagindulong niya sining hapon diri sa palibot sa Metro Bacolod nangin matawhay na after kahapon. Gaginabahulay ang mga drivers ang lipasay nga salakyan bangod man sa naeksperiensyan tuman kagutok. Halin sa pedestrian, pribado kag lipasay nga salakyan ang halos nagguluwa kahapon kag nagpinangumpra sang ila kinahanglanon. Pagkatapos ang New Year, ang importante, kanami ilang yapon kondisyon karawas, tang iban may hangover pa kuno. Sa tutuod lang mo lang ni nga New Year nga dawagi kuya, nakatilaw, sang bisan gamay gid lang nga pangpagana, ay kadawagi ko gana. Alas 5:19 na ara sa aton nga linya aksyonan, i-check naton Lieutenant Colonel Sherlock Gabana kay Rido may ara siya detalye na si Dr. Maria Ana Laarni Pornan nagambal kay ina nga may initial siya nga record nga daw 4 no, pero for comprehensive information angot sini related firecracker incidents sa Bacolod, joining us live there is a Studio A over the phone is a Police Lieutenant Colonel Sherlock Gabana. Kasi Mario, sir, mayong hapon, Happy New Year to you. Happy New Year, man, sir. Sa tapalamati isang Action Radio. Salamat, gid. Lieutenant Colonel Gabana, sir, ma-check lang ko na nung latest, sumungway na dugangan ang record ta, kag pila ang record sa BCPO in terms of firecrackers-related incident? As of now, no, sa record of January 1, noon, bali matanan ka insidente sa firecracker-related injuries. Oo, may isa sa Barangay 11, isa sa Barangay Vista Alegre, isa sa Barangay Handumanan, kag duwa sa Barangay Kabog.
Sa of all this person nga na biktima sang palupok, may ara amputated o kung na may nautdan tudlo, sir? Wala laban paso no kay tungod ina balang mga firecracker nga mga umido nga pagkaaga ginapangpunpon sang kabataan or ginapang-himos, So, and then ila ini pang abrihan kag sa sindihan. mhm. Amo na mostly nga cost nga naklapaso sila. I see. So, may lang gani, galing gamit nila nga firecrackers, hindi ining ginabawal o ginadumilian nga hindi dapat panggamiton. Hindi. Yes. Now, as of today, daw ay naging mandugang, no? Pero ano ni kalabanan, mga minor, sir, ang na-victim? Sir, no, halos gid kabataan ang biktima Mm-mm. sang ining mga palupok. Yes, sir. May isa lang kita ka matigulang na o may edad na no nga nabiktima sang palupok. Mhm. Pila edad niya, sir? Taga din siya? Hindi makuan gid siya no kung taga diin gid siya kay wala pa ka feedback ang CHO kung Ah. taga diin gid. Okay. Kay tungod sa data nila wala naka-specify per individual bla. I Pero see. edad edad sa 51 to 60 anyos. I see. No. So at least no nangin peaceful kita, but ang mga illegal sellers, ang mga firecrackers do damo-damo to naligad sila ni Colonel Marter, ang mga nagkaradakpan di sa Bacolod. Sir, may pila ka persona nga nadakpan nga nagbaligya sang palupok nga wala sa ina-authorize na balaligyaan. Aha. Sir, ang isa gigang kinabalakan ko bala because of the kick-off sang 2022 pag-umpisa na, as head of the EOC contact tracing team, siling ko basi bla gulpiada naman ni kay siling ni Vice kay nang ginakabalakan magtaas ang cases na naman. By the way, previous days atong mga bag-o nga cases nga daw 14 may contact tracing na ta sa tugin patigayon, no? No, sir, every day, no, kada may kuan nga results ng active cases or kung nagpa-positive cases, immediately pagka next day, ginakandaka na dahil yung contact tracing. Mhm. Yes, sir. Okay, kung may early, pag gani nga magagwa nga result, immediately ginakandaka na dahil sa contact tracing, no? Mhm. So, Lieutenant Colonel Sherlock Cabana, sir, salamat gid sa tiyempong gilatag mo karon nga hapon basi may tamyawon gid ra paryente pa may diya mo nga naga-monitor sang Happy New Year. Sa kabilugan na lang, sir, gusto ko lang mag-greet siyang isa ka masinadyaon nga pagsaulog sang bagong tuig sa tanan nga pumuluyo sang Bacolod kag sa tagpalamati isang Action Radio. Kaga maintain ta lang gyapon no ang pag-observe sang pag-wear sang face mask and observe sang social distancing. Kaya ang COVID ara lang gyapon sa palibot, wala pa siya na totally nga nadula. Gani hindi gid kita magkumpiyansa. Siguraduhon tagid ang aton health safety permit. Sige. On that note, Happy New Year once again. God bless and keep safe. Lieutenant Colonel Cabana, sir. Maraming salamat, sir, kag mayong hapon. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ariglado, salamat gid kay Lieutenant Colonel Sherlock Cabana. Lima gali aksonan, no? Kay inaapat ang ambal ni Dr. Pornan, gali duhatong kabog may lagi waay ginman sang lala nga naapektuhan o kung na-damage sang tudlo bla. Muna pinakadelikado gid. Hinali disgrasya ka sa firecrackers sining palupok. Kapin pagid kun ang mga ginabawal nga palupok ang imo gamiton. Once natangso ng tudlo mo da, may tendency nga pati ang imo sini apelyido mabuslan pro. Imbis nga si Artay hupon ka sa uling tawag sa imo ka mga ingod balay mo kag mga kilala mo basi tawgon ka nga siling nga kilala mo si Art Compol. Amo na nga kinanglan di ta magtiaw-tiaw, di ta maglahog-lahog sining firecrackers. Sampre mero ginagamit ng firecrackers. Actually, siyang unang ginagamit kani siyang tawo, dumduman niyo siyang una mga kawayan
na amo na ginapalupok ya tiyempo sang Christmas kag New Year. Ito delikado, sirap lang kilay mo kung sala-sala ang palupok mo. Sang ulihi, ginbuslan sang firecrackers, kay daw mayo-ayo iya kang iban tunog pa. Ay galing kay sang ulihi ang pag-celebrate. Kay kuno ini ang pagpalupok, ang simbolo sa akon ang isa ka pamaagi, agud tabugon ang balain ng espiritu nga aras balay mo. Yang lain sila, isang ulihiya, hindi lang firecrackers nga ginatugutan ang ginapalupok. May nagapalupok kaya ganing sunguna sang armas. Di ba lang diri sa Bacolod? At least sa Negros Occidental wala sang reported kadapilasan na samaran bangod sang stray bullet. Anong ginakalipay tagid? Pagbalik ta karon na, i-check naman ang update sining aksidente sining ni Action Arluticar. Ano man ang latest investigation sa police station number 1? Anong natabo sini? Kag may isa pa ka reported shooting incidento galing kay gina-check ta pa. No, kung paano ma-follow up ini karon sa isang lugar ang ining natiruhan na sa ining nagluntad nga shooting incident. Alas 5:26 na, ma-post lang ko for some commercial break. Pagbalik ta, aton tamdon pati na ang inyo mga mensahe. Mga kaaksyon, mahilig ang mga Pinoy nga maghigop sang mainit nga kape kon hapon, pero kon kape ang aton paghambalan. Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Action Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgo, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala,
paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition.
Areglado pa balik na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Reports Afternoon Edition sa ngalan sa gihapon ni Aksyon na Marlon Hinovia. Oy, mayong hapon lang, Happy New Year kay Ana Sinoro, si Hil Javier, Arat na subong ang vapor, vapor pamasa ko V, ang vapor gadang sa Singapore. Kamonitor gi kuno sa Aksyon Radio Bacolod. Salamat kida mayo lang nga pagsaulog sang Christmas bisan naga trabaho sa dapor. Araga sa Kais Vapor kuno si Ma'am Nona sang ERB kay Aksyon Nona di maalam magbanwa. Katamyaw si Ana Sinoro sang Happy New Year man. Sa mga reporters sang ERB mayong hapon man, safe, stay safe always. Salamat gid. Araman si Ashley Alimagga. Thank you for listening. Huma Lumina, Happy New Year. Alex Puentes, Happy New Year man sa imo sir. Araman nagamonitor karon nga hapon sa aton pagpangalagad si Vincent Philip Hilado. Salamat gid. Nora Villalongon, Happy New Year. Salamat sa imo. Maricel Marande. Oy, day. Kumusta da ang sitwasyon sa isyo? Dira sa kawayan, nagpakita si Haring Adlaw. Nagaulan man da gyapon. Makusog hangin da, day. O, ginatamyaw ni Inday Maricel Maranding niya ni pamilya, especially si papa niya. Veronica Santillan Manukan, salamat gid. Araman si Dennis Richard Tibor Roma, El Presidente. Salamat El Presidente. Yvonne Voicer, maing hapon ma'am, kag Happy New Year. Dan sharing hambal niya si Jonathan Puding, paring Bia Jonathan. Salamat gid, salamat madamo sa inyo padayon nga pagsakdag. Kagabay pa magapadayon ini sa year 2022. Ray Baryuga may hapon, Happy New Year sa tanan nga staff sang ERB kag EFC Fans Club. Athea Kim Iriman may hapon man, araman si Henry Makiran, thank you man Henry. Rochelle Fulgencio Susana, Milili Oligo, Happy New Year sa tanan nga ARB kag EFC Aksyon Radio. Salamat. Mercy Palacios Rilatos. Ayos ang iba no, may mga bago pang comment si paring Chopoy Magmanwa sa Macau, China. Tiga palabot man sang New Year greetings dira sa iya mga paryente. Mata ginikanan niya or siya amay sa barangay Gilungan, Banwasang, Kawayan. I-check na lang karon sa kay Aksyon Arlo Ticarba sa may latest update siya kay nagapangita pa ko kwandiho. Ariyo may number ko din ni Saruna Aksyon an ipadala ko lang da sa imo ni Sir Saruna sang station number 1 para nga at least mapamangkot siya nung latest to. May aksidente actually kay ina mo nga nagluntad dira sa area sang SM ti ang balita nga namay salakay itong SUV nga mga motorsiklo. Ara kay Aksyon Alvin ni aday lang no ngayon ilang si Aksyon Alvin Aksyonan. May number siya ni Sir Saruna, Lieutenant Pasyente pagid sang Morsyaho. Anong tabo ning may New Year, may linotang anay Morsya. Either of the two lang Aksyonan ang unahon mo da sila. Daligid lang. No, dili lang ko sa piyakuro. Kaya dubudlayan ko din mag-open sa isa ko ka cellphone. Kabudlay gid kon hindi ka bala familiar sang cellphone. No? Kay mamaguhan ka kung kaysa sa cellphone, hindi mo makakuan, hindi ka kabalo mag-operate sang kaugalingon mong cellphone. Pwede pa ko kaysa sang bata kung madasig magtulutublok sang cellphone. Ay, pwede. Galing hindi pwede nga hindi kita magsabay no, sa sitwasyon. Kapin pagid sa sitwasyon sang panahon bala, no? Panahon sa dalagan sang advance ng technology, kinanglan maupod man kita. I-check ta lang na karon dugay ara dagin pa dala ko da simong duhaw. Happy New Year Aksyon Alvin, welcome back. Kumusta tong si Butoy?
Galing kiti nagdulong ni Siyes tapusan nga paluwayan sing utod nga nagtaliwan. Ayos, kabay pakunta ni after New Year, sunod nga simana. Kabay patani, hindi kita makabati ang spike o surge sa cases ng COVID-19 diri sa Bacolod, kag Negros Occidental. Magtaas na naman o kung amo na ang magapangunang balita sa simana, unang simana sang 2022. Maluoy ka naman COVID ay. Abi, Omicron, tama na. Si Omicron tadi kung mapahog dala ni kag mapalukpan triangulo ni. Ako magasto ko triangulo para pahugon ni si Omicron mo. Or either patyon bla, itabid sa puitis kag ipalupad sa babaw kawaan to. Problema galing kay si Omicron hindi makita. O, ano mo sinadakpon kag igaid sa puitis kay hindi kitaon. Tara sa balaya sa Barangay Mulo-Bulo, Kawayan, Negros Occidental, kay nanay kay tatay, happy New Year. Kay Nonoy Boy Tayhupon, ha. Salamat kid sa inyo dra kag kabay pang mayo lang pagsaulog ninyo sa New Year. Ayos sa either of the two lang aksonara kung sino makauna sila sa bata. Kay gusto ko mabati aning palayag ni Laho kung ano ang update bala, no, ano ang latest kay para may baluan ta. Ang report nga nabato na tunti may ara sang kuan mo, may ara sang gin tiro dito sa area sang sa area sang Morsya, pero subject for confirmation pa ina. No? Kabay pang may ara karon information kita makuha dira sa hipis ang ila kapulisan. Ayos alas 5:42 na. Kung daw lang gid siya, sige lang, wagid problema, hindi wagid. Masisako pa to si Arlo Tikar lang balikanta kay para nga makakuan siya ho Kasi may ara sa information parte sa insidente ni kung anong latest ni nga natabo. Sabing New Year tano, damo ang over pa sa New Year, damo kwartang tao bla no. Bangon gati bonuses na kabaton kag ang iban may mga regalo man cash gift nga nabaton. Pero ti ang mga ining mga utod naton niya ho. Nagapaninguha adlaw-adlaw hand to mouth combat amo ning budlay gid kay ti kun way kay amani ano na lang man. Importante bisan way ka salad way ka hamunda. Nga preparasyon kagabi importante buhi lang kita. Ang pamilya naton way gamasakit okay lang na iya. At least naanad kita sa survival sa bilog nga tuig na. Amo nang pinaka-importante. Balikan kong patrol with action Arlo Tika nanong latest development bala paglabayan man sa isem kay nada sa likod da sa may Pope John Paul II danong tabo da may ara pa mga nabili no ay kapanghimos manog balgya palupok action Arlo. Roger, Action Art bago lang kami ito nag-pull out ni Action Nixon sa area sang reclamation area, especially sa north wing side sang isa ka commercial establishment o isa ka store dira. And ang nakuha naton nga info dito Action Art base man sa ginreling info sa aton sa mga kapulisan sa idalom sa Police Station 1 traffic division nila nga totally 17 ka mga motorcycle ang lasat sang salakyan color puti. 5 sa sining 17 ka mga motorcycle Action Art minor injury and ang 12 sine totally damaged kit ang mga motor nagkalawalwag tong ilang mga manibila kag ang kwanti ng lasak sang isa ka salakyan puti. So mali ang guagali may ara sang partially damaged kag totally destroyed giyang mga motor. Roger. Before Action Art, may ara get kag 12 sina ang totally gid yang nagkalaguba Action Art. Okay. So dito kagina medyo nabulabulayan pa kita anyway pagkuha sang info because nga daw limitado nga mga informasyon na ginahatag sa aton sang security force ang
nasambit yung kumbuyahan action art, but then nakatipon ginaton o natipon naton ang details, and sa report ginakuha ta ang tag-iya sa ang salakyan nga color puti, isa ka Ford Everest action art nga nagikan ini sa guwa sa nasambit nga kuha pag magasulod kung tani sa parking area sa North Twin dira. Medyo nadulaan ko no sang Control. free, no? O kung base, most likely nalapakan ang Accelerator? o hindi ang free, no? So, amo to pinaglasak yung mga motor action art. Disgrasya. Ang tag-iya sang nasambit niya sa lakyan na puti. Sonarlo? Sonarlo, ang sa tagiya, guro na litdip police na lang hambal sang name na kay subong under investigation pa man. Basi bla ko na noon natabo man to sa persona to. Actually, Sino gatag sang info ni sang name sang tagiya? ang tag-iya, Aragid Action Art, ako mismo naka-istorya sa tag-iya. Na-istorya mo siya, very good. Ate, pwede mo pabati? Anong istorya mo siya? Actually, gamay lang katama kay ang judge, actually, ang tag-iya sang Salakyan Action Art. Judge. Sa korte. Judge Ibanez Action Art at tag-iya sa Salakyan. Okay. Si Judge Ibanez. So, posible, kwan ni Guro, magamo na matik ang iyang salakyan, no? Siya mismo gadala sang nasambit niya sa Salakyan Action Art, iya gidya sa Salakyan ang dinadala niya. Hindi ba ang but kong balon na ang iya sining salakyan, hindi iya manual, kundi kwan, inang automatic nga, tiyan mo na kung kay siya, prino lang daan na kag-accelerator ang imo tapakan mo, why na clutch iya? Roger, 10-4 Action Art, ining mga latest model na sa mga salakyan. So, bang grabe niya ka mga high-tech. So, amo ni, ang salakyan ni Judge Ibanez, high-tech, ini sophisticated, ining salakyan niya. Kay back-coded lang, latest model sa Ford Everest Action Art. Pero okay man lang siya. Pag istoryana niyo, okay man lang siya. Okay man lang pamatsyag niya. Okay. Sa pag-istorya ko sa iya, siling ko, Judge Ibanez, kumusta ka subong? Siling nga, I am very much okay, siling nga. Siling ko, kumusta ang imo kondisyon, Action Judge, Judge Ibanez, siling ko, sa iya mo na. Siling nga, ati wala problema, wala ginabatyag ang lawas. Okay na okay, gid siya ko no, Action Art, wala man sangkol ba? I see. So, kuan lang to, mo gina, kung isa, kabalo kasi kung na may ara tendency nga hindi human error mo, may mga salakyan dumduman mo Action Arlo nga gin-recall ganito kay nagadulog yung accelerator, gulpiada lang yan nga kuan niya, naga-revolusyon ang salakyan, ti kon mayo lang na kung naka-kuan ka, naka-park ang imo sining salakyan, pero kung inali ganing nabutang mo sa drive, pag kuan niya madaraga niya tudo. Oo, tiyan mo nang natabo ko sa kay Judge Ibanez Action Art, instead nga lapakan niya ang preno, nagdalaga ng salakyan, tiyan mo tong natabo do 17 ka mga motorcycle. Ang nalapakan, 5 ang mga minor nga damage, kag ang 12 sinete gubagid. Pero base naman sa interview sa Action Art sa manager sang SM, ay mention natin na lang ang SM ka, si Ma'am Juliana Santillana, manager nila da, kaya na-istorya ko gid Action Art, sila nga mga fast 3 o'clock subong hapon, ang nasambit nga incident dira sa may northway sang SM, and subong sine, ginatinguan niya mapakuha sa traffic division sa Bacolod City Police Office, ining salakyan ni Judge Ibanez, at ma-impound dito sa headquarters gid Action Art, kaya para sa further ng investigation. Ang mga motor, suno sakay Ma'am Julian Santillana, Action Art, ang ini mga nagkala-damage most likely, tagaan man financial support or gamay ng assistance alin sa SM. Pero as to sa kabuhi Action Art, wala sang mga na-damage o kung na-dula nga kabuhi, lang natabo ang insidente sa mga hapon dira sa may north wing o parking area Action Art
sang SM dire sa siyudad sa Bacolod. So amo ni Action Art ang natipon naton nga info with regards sa sing insidente nga nagluntad subong gidamang nga hapon dira sa nasambit nga lugar involving sa salakyan ni Jad Ibanez dire sa siyudad sang Bacolod. Ayos. Ako dire sa kay Action Nixon Tahong, direkta sa Patkol. This is Action Arlotica reporting mga ka-aksyon. Diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ayos, salamat kid Action Arlo Tikara. Ang importante, aksidente, unay na siya. Ang importante, wala siyang kabuhi nga nalamita or mga individual nga nakalitan. Babalik ako pagkaligad lamang sini. Mga kaaksyon tandaan nga subong nga panahon ang COVID-19 nga balatian aton sa gihapon. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon. Istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig. Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanarisari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio.
napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sagsag ang mga kalintangan. Responsable at ang balita, kantahin na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggang mga tagpalamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa Aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ayos. Daginawno sa galing tiyempo nato, no? Prepare ka mo sa diligid lamang madugay after sa aton sining nga program. Inyo na mabatian, mga kaaksyon, ang year-end report sa Aksyon Radio Bacolod. While lang anay, mainos lang anay sa naunang adlaw sang 2022 ang Aksyon Firing Line, bangod man sining special presentation year-end report. Sa naunang adlaw sang tuig aton pagabalikan ang mga dalagko nga mga balita. Informasyon kag istorya nga naglanog sang tuig 2021 bilang sa lantigan sang matuod nga serbisyo publiko kag balitaan sa radyo. Aksyon Radio Bacolod ang nagpabugal sa pagpreparar sang Ibwal, the 2021 year-end report, kung sa diin amon liwat igaplastar ang 21 kamadalag ko nga mga balita sang tuig 2021. Mabatian ina sining gabi ang replay kay ina sang aga alas 6 nagumpisa man ang balita dapat bag-o, kompleto, nagabalingaso, kag labi sa tanan nagaibwal. Bantayan ang Ibwal diri sa 2021 year-end report sa Aksyon Radio Bacolod. Ginsulat kag sa direksyon ni Aksyon John Diaz. Amoy na siya nga aton sini writer and director sa supervision kag sa production sa Aksyon Radio Bacolod sa pagpamuno ni Aksyon Nuna Di Maala Magbanwa and the rest of the group nga nag-contribute man. Bantayan pagkatapos ang aton pagpangalagad. Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! Ako naman Aksyon nagtayhupon sa ngalan ni Aksyon Marlon Hinovia. Welcome 2022 kag God bless sa aton tanan sa masunod nga mga binulan inadlaw sa bilog nga tuig 2022. Mga kaaksyon din kaman sa Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.